Sa Good Vibes, sa Cadiz City, pinaagi sa social media mag-utod nga senior citizens, liwat nga nagkitanay matapos ang 30 ka tuig. May report si Romeo Subaldo. Sa balay ni Lolo Saya. Nilot na natin ang masan mo na ito. Salamat. Wala na sabay na hambal pa nga mga tinaga. Naghaksanay na lang ang mag-utod nga solis sa ilaliwat nga pagkitanay kay inasang aga matapos ang 30 ka tuig. Ang lalaki, ang 87 anyos nga si Ciriaco Solis sa barangay Tinampaan sa Cadiz City. Ang ikaduwa sa 8 ka mag-utod, kag ang babayi, si Lola Encarnacion Solis o kung mas kilala nga Lola Nerissa, 73 anyos. Siya ang sa viral nga video nga nagapangabuhi nga nagaisahanon sa kabukiran sang sitio Tambara, barangay San Fernando sa Talisay City. Si Ciriaco, harap po na, hindi na maayo makakita. Si Lola Nerissa naman, may diferensya na ang pamatinan. Nagkamustahanay ang duwa sa ilaliwat nga pagkitanay. Ato ka bang gyapon dito? Oh, Si Kanuya din. ato to yan sa Concepcion, sa barrio Concepcion. Di ba yung babakuan ko na Kanuya mo? Ha? Maayo bang pagdipakan Kanuya mo? Kung kanay tiyay Budlay na mag-istorya. Ginayo si Nanay Nerissa sang iautod kag sang hinablos ka si Jessica nga hindi na magbalik sa Talisay kag sa ila na lang mag-start para may maatipan sa iya. Dili ka na para matipan ka. O, duwa na ka mo atipanon ko. May 3 pa ko kaapo nga rin man sa akon. O. Ang apo sa tuhod, amo giniyang gatipan sa iya. Sa iya duwa ko nga bata. Wala ginigi siya ginapapal. Ikapila niya ka nga bata? Ika-4. Hindi komportable si Lola Nerissa nga magpuyo sa mga matawo nga lugar. Masobra 20 ka tuig man siya abi nga nagaisahanon sa kabukiran. Pinaagi sa grupo nga Kapusan Outreach na palabot sa Digicast Negros ang istorya ni Lola Nerissa. Matapos mag-viral ang iyang video, may mga netizens nga nag-inamutay para matagaan siya sa birthday party. Wala pa natapos dito. Sa nakita sang Felix G. Yusay Foundation Incorporated ang iyang video, ginpatindugan siya sang bag-o nga balay sa bulig sang Army, sang PNP, kag mga lokal sa lugar. Through Digicast, may nag-forward sa amon sir sang inyong video nga gi-cover nyo si nanay. And then we decided to visit nanay to evaluate her situation kung ano pa ang pwede namon ma-extend na bulig. Sa ginpo sa Negros Occidental Police Provincial Office ang litrato ni Lola Nerissa, may mga nakakita nga himata niya sa Cadiz, amukon nga natigayon ang ilang reunion. Wala untat ang pagpasalamat ni Lolo Ciriaco nga natigayon ang ilang liwat pagkit-anay. Nag-ayo siya sa mga katapos ang Kapusan Outreach nga hindi pagpabayaan ng iya nga utod. Kung di ari sa di, matulong ko na yan kay utod ko. So kung dito siya, kamo lang may balo pagkuang-kuang sa to, kay bauda. Kay basi kung kuwanan, palayo lang, bilang ko sa iba na tao kung anong sistema. Oo. Amo na lang ako, panabayo. Ginabisita na mo na siya kada semana. Kay balana mo nga siya lang kay sanon. Nagpanyaga ang mag-utod. Antes magbiya, may mga tinaga si Lolo Ciriaco para sa iya nga manghod. Di ba kung kasi sila balik sila? Oo. O sige ha, Bransisa. Anong kaya? Saling mo sila. Kaya, hindi ka na magsinuplada kay ang tugong kasi mo hindi ka magsinuplada kayo. Nakayo mas laga. Dapat sa iyo. Bakit ito? Ang mga ginatag nga bulig sa imo, ang imuson mo. Oo Kaya May mga regalo ang foundation kag ang DSSD sa Talisay para sa mag-utod. Si Lola Nerissa bisan ginakulang, nagtingwa pa nga magduhol sa kwarta sa iya nga magulang. Tagaan niya kwarta si... Hindi. Dapat kami pamahatag sa imo. Dahil ang kwarta mo kay kinanglan mo na. May mga bulong kang ginabakan. Wala inigin baton sang iya utod. Nagpromisa si Lola Nerissa nga samtang masarangan niya pa. Bisitahon niyang iya nga mga himata sa Cadiz. Amo man sila. Mabisita man sa iya sa Talisay City.